Mga manugpangisda sa Banwa sang Oton, Iloilo untat anay sa pagpalawod bangod sang malain nga tiyempo. Samtang sa Iloilo City, nakaalerto naman ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagsulod sang bagyo. Si Zen Kilantang nakatutok, live. Zen? Kate, nagdesisyon ang pila ka mga manugpangisda nga ipaiway anay ang pagpalawod agod hilway ang mga ini sa peligro ilabi na nga may nagapasulod nga bagyo. Naabdan sa news team nga nagapangpala sang bala si Manong Ruperto sa baybay sa Barangay Poblacion East sa Oton, Iloilo kaina sang aga. Ginasulod sini sa sako ang balas para magserbe depensa sa dalagko nga balod. Suno sa iya tagsa nga may bagyo nagadangat ang tubig sa ila balay gani mas maayo na nga mapreparahan. Naguntat naman ini sa pagpangisda bangod sang malain nga tiyempo. Ay, hindi na. Dahil mga bagyo slow. Hindi ka bayad Ay, hindi na kabayad. Si Manong Rodolfo amat-amat naman sa pagtago sa materyales sa pagpamukot agud hindi maguba sa mabaskog nga balod. Sa kaulan naman ito na nga sa kayan. Ang kutob na labos ang tubig lang. Kasi hindi mapakta sa gabi, magdako tubig, maliso angin. Di kasi karaguba atong gamit. At mga pangamuyo nga makuan, mabot, putante, masipti ang sakayan. Nagsapol ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council sang Banwa agud handaan ang posible epekto sang Bagyo Odette. Ginamonitor ang anom ka mga coastal barangay kag nahanda naman ang mangin evacuation center pananglitan nga magtaas ang tubig sa mga lugar. Samtang sa Iloilo City, sa San Pedro Molo na plastar na sang City Social Welfare and Development Office ang food packs nga igapanghatag sa mga maapektuhan sang bagyo. Ginapaaligmat man ang mga residente ilabi na sa mga nagaistar sa flood-prone areas. Kate, sa latest situation report sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, normal sa gihapon ang sitwasyon sa mga low-lying barangays kag ginapanugyanan ang mga pumuluyo nga magbantay sa weather forecast sang Pag-asa. Kate. Zen, may assistance man bala nga ihatag para sa mga manugpangisda bangod maapektuhan gid ang ilang nga palangubuyan sa pila ka mga inadlaw? Kate, isa ina sa gintalakay sang MDRRMC sang Banwa sang Oton, Iloilo kung paano makabulig o kung ano nga mga assistance ang iga-provide sang LGU sa mga maapektuhan nga fisher folks. Kate. Madamo nga salamat, Zen Kilantang.